Welcome back mga ka-Job TV. Ang i-vlog natin subong ang Municipality of San Joaquin. Kaya nga ito na host dito, si Engineer Patrick. Ari siya mga ka-Job TV. Jobs TV viewer, yari kita sa mezzanine or second floor sang Municipality of San Joaquin. Kaya nagkakuha kita din sang mga shots sining ila nga cover gym. See? Tahom sang ila cover gym. Sa idalong sang ila munisipyo, amo ni ari monumento sang exchange of ang island ng Panay halin sa mga negritos, no? Ang ginatawag nila bala nga in exchange sa golden sa lakot. We are viewing the main entrance sang Municipality of San Joaquin. Amo ning close-up view sang ilang gymnasium nga ginatawag nila nga Garination. Sa sulod sining Garination makita naton nga may mga activities sila di nga ginahiwat, no? Amo ning Flores de Mayo 2022. Amo ni Jobs TV fans, amo ini ang ginatawag nato ng San Joaquin Catholic Church nga rin namtang sa ilang plaza. Forward kita rin dyan. Jobs TV, amo ni ang San Joaquin Central Elementary School Primary Department. O ma-view nato ng ilang school building. Kami nata Jobs TV, amo na ning umpisa sa ilang prosesyon ng Flores de Mayo. Kaysa nahibaluan nita nato na Mayo 31 subong, amo ning katapusan sang adlaw sa bulan sa Mayo. Tiga celebrate ang mga simbahan Katoliko sining ginatawag nga Flores de Mayo. Hinatan. Wow! Ganda! Close up view sang ilang Reina Prudentissima. Ay, sorry. Kita na kung sa pagkadamo nga mga manyag ng mga linay. Reina del Cielo. Okay. Maula ako pa sila. Maula ako tuloy. Reina de la Prudencia. Ate
ning ilang Reina Elena sining festival look are iyang personal appearance ito niya mga konsorte Jobs TV mga viewers nato na mo ini ang San Joaquin People's Center o kung tinatawag nila bilang munisipyo. Mga ka-Job TV, diri na lang ko ito mga aton nga video. Sa mga wala pa nakasubscribe, palihog ko subscribe, paki-like, kag paki-share, kag hit the bell button. Thank you mga ka-Job TV. Piece of work. Buenas noches.